Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo. Today is August 27, 2025, Miyerkules nga adlaw. Contractor sa Negros Oriental, gintiro. Ginkakas ka manager sa Basiwa nagapanindugan nga wala niya gina-deserve ang pagkakas sa iya. Siyam ka mga balay nasulod sa balas kag bato sa La Castellana. LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility may mataas nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. Kag sa good vibes, fun run para sa mga na-rescue ng mga idok ug kuring, ginpatigayon, kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa balita sa panahon. Ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang ginalantaw nga may mataas nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. Natunaw na ang isa ka low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility kag subong may isa na lang ka LPA nga nabilin. Iningyara sa 305 kilometers west ng Dagupan City sa Pangasinan. May mataas ini nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Ang habagat naman ang nagadala sa pag-ulan sa Luzon kag Visayas, pero subong wala na ang Negros Occidental sa listahan sa mga probinsya nga mahimo maka-eksperyensya sang mabunok nga pag-ulan. Sa number 9, 34 tanan ka mga barangay sa isla sa Negros ang gindeklarar nga drug cleared sang PIDEA. Sinilang nagpatigayon ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region sa pinagkaunang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Deliberation o kon ROCBDC kung sinin 34 ka mga barangay ang ilang gindeklarar nga drug cleared. Nalakip sa gindeklarar nga drug cleared among Barangay 4 sa Bacolod City. 27 ka mga barangay sa Negros Occidental kag 6 sa Negros Oriental. Ini nga mga barangay ang anaging classify nga drug affected kag napaidalom sa Barangay Drug Clearing Program antes gindeklarar nga drug cleared. Ang Deliberation Committee ang ginatambungan o ginatapuan sa PIDEA, Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, Department of Health kag mga tiglawas sang tagsa ka mga local government units. Sa number 8, isa ka driver na tulugan samtang nag-drive sa iya pick-up gani nabunggo sa poste sa Center Island sa Bacolod City. Padulong norte sang Dalan Araneta sa Barangay Pahanukoy sa siyudad sa Bacolod, ang Toyota Hilux nga ginamaneho sa 55 anyos nga driver. Apang siya ang nagaligar nga natulugan gani nakabunggo ang pick-up truck sa poste sa suga ngayara sa Center Island sa tubang sang isa ka subdivision Martes sang hapon. Bangod sang impact, nagbaliskad ang salakyan. Nawasak ang pickup truck samtang nakaangko naman sang minor injuries ang driver. Sa number 7, mandato nga pagresponde sa mga pulis sa sulod sang 5 ka minutos, magapadayon sa gihapon. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica. Ini sa piyak sang pagkambyo sang liderato sang PNP. Sa idalom sang malipot nga pagpamuno ni PNP Chief General Nicolas Torre, ginpatuman ang 5 ka minutos nga pagresponde sa mga pulis sa crime scene sa tuyo nga hindi na kinahanglan nga ang tawo magkadto pa sa police station para mangayo sang bulig sa pulis kundi tigaylo ang mga pulis ang ara lang sa dalanon kung kinahanglanon ang bulig sang mga pumuluyo. Karon nga kaka sa pwesto si Torre, kag ginbusta ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Suno kay Coronica, sa mga interview sa bago nga pamuno sa PNP, iya na nga nasiling nga iya padayunon ang ini nga nasuguran nga programa nga pagresponde sa mga pulis sa sulod sang 5 ka minutos. So meaning, wala naman ta sang adjustment nga paghimuon because inang palisina na imbibe na sang atong mga tao, accustomed naman sila sang mga actions nila kung paano. So there's no need for adjustment and okay good
And siguro mag-agree ka mo nga ang 5-minute response policy kung ipadayon, mas mayo gyud. Sa number 6, nagapabilin sa gihapon nga isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang PNP sa pagpatay sang driver sa simbahan amo nga nasalan lang siya kung mistaken identity. Pero PNP nagklaro nga nakarespondi sila sa crime scene sa sulod sang 5 ka minutos. Yaring report. Bangod wala sang record sa barangay kag PNP ang 59 anyos nga driver sa Bacolod Cosmopolitan Christian Church nga si Efren Banaglorioso. Isa sa gihapon sa mga ginalantaw nga posibilidad sa pulis amo nga nasalan lang siya. Sunod sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica, kung base sa pamaagi sa pagpatay sa iya, ginsiguro gid nga napuruhan sa kag napatay. Sa CCTV footage, nakita nga nanaog ang isa ka lalaki sa itom nga Montero Sport. Ginpalapitan ng biktima kag gintiro sa makapila ka beses. Para kay Coronica, ang ini nga pamaagi sa pagpatay ang pareho sa mga ginatumba bangod sang illegal nga droga. Hindi gid sa pagtagaan sang lugar nga mabuhi paliwat. That's why palaisipan sa amon kung nga ang kung mistaken identity, palaisipan sa amon kung sino ang naghimo sina nga grupo or nga persona, whether gun for hire siya o hindi. Sunod sa PNP, magluwas nga base nasalaan lang siya. Maisa pagit sila karon ka anggulo nga ginalantaw pero hindi pa ini mapalayag para hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ng ilang investigasyon. Las 11:01 sang aga sang Domingo, natabo ang pagpaniro sa Circumferential Road sa Bacolod City sakop sa Barangay Takuling. Las 11:07 ini natawag sa pulis. Wala pa sang 5 ka minutos, nakaresponde ang nagkanalain nga mga police patrol car sa crime scene. Yes sir, nakalabot ang aton nga patrol na natabog to is 11:01, natawagan ta do mga nakatawag sa aton mga 11:05 or 11:10, pero day depende sa nasang oras. Ang patrol naton nakalabot dito diyon sa crime scene ng duha ka patrol sa Station 6, nagsunod ang Station 7, nagsunod ang Station 4, so damo ang patrol lang nag-respond dito. Gilayon nga nakapalagyo ang suspect sakay sa SUV nga nagahulat man sa iya. Panugyan ni Coronica sa publiko nga kung makasaksi sa amo sini klase nga mga insidente, itawag gilayon sa 911 sa cellphone manukon sa landline. Hindi mo na kinanan mangita sang contact number ka police station para nga makapangabulig. 911 will connect you sa pinakamadasig sa police. 911 press 1. Okay, pagdahal mo sa 911 may operator ng mahambal na press 1 for police assistance. So just press 1. Si Banaglorioso ang 37 na katuig nga nagatrabaho sa simbahan. May 4 siya ka mga kabataan. Hustisya ang panawagan sa iya pamilya, abyan kag mga kaupod sa simbahan. Sa number 5, sa sulod lamang sa isa ka semana, 262 hectares ang katubuhan sa Visayas ang naapektuhan sang RSSI nga peste sa katubuhan. Karon nagdangat na sa 3,656 hectares ang katubuhan nga naigo sang red striped soft scale insect infestation base sa August 19 nga record. 3,594 hectares diri ang mga standing canes kung saan halos 3,447 hectares ang yara sa Negros Occidental. 82 hectares yara sa Iloilo, 27.7 hectares sa Capiz, 24.8 hectares sa Negros Oriental, kag 12 hectares sa Leyte. Masobra sa 1,900 ka mga sugar farmers ang apektado sa karon. Ang nabiling nga 62.5 hectares ang ginapanag-iyaan sang 4 ka mga planter gikan Cadiz City kag Manapla. Ilang itugutan ang ilang mga harvest nga maapektuhan o kung nga mga apektado nga tubo nga gamiton para sa production study sa mga researchers sa Sugar Regulatory Administration para mapat-od ang kaperdihan o kung ang pagnubo sa sugar content sang mga tubo kung mayara gidman. Sandig sa pagtuon sa Egypt sang RSSI infestation, sarang makapanubo sang sugar content tubtub sa 50%. Si SRA Administrator Pablo Luis Escona nagpagawa sang direktiba sa research team nga magtutok sa effects
sang RSSI sa harvestable canes nga 9 to 10 months old para tigayon man mahibaluan sang ahensya kung ang infestation mag-aapekto sa production estimates sang ginapaabot nga crop year. Sa number 4, may pila ka mga LGU sa Southern Negros nga nag-suspend sa klase subong nga adlaw bangod sang mabunok nga pag-ulan. May mga gitpang evacuate man. Gin-cancel ang face-to-face classes sa La Castellana, Kabangkalan, Hinigaran, Hinubaan, Candoni, Ilog, Himamaylan City, Kawayan, Sipalay City, Isabela kag Binalbagan. Kag pila naman ka mga eskwelahan sa Moises Padilla ang nag-cancel man sang klase sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Hiniagod tumalikawan ang anuman nga insidente dala sa mabunok nga ulan kag risgo sang baha. Sa datos ng Provincial Social Welfare and Development Office, as of 10 a.m., may 106 ka mga pamilya nga gin-evacuate o kung 256 ka mga persona sa Ilog, Kawayan, kag Sipalay. Sunod sa kay Irene Bel Plotenia, may rockside nga gin-report sa Barangay 4 sa Sipalay City. Tugas ang pila naman kaadlaw nga pag-ulan. Pero as of 7:45 a.m., na-clear na ang dananon kag tigayon na nga naagyan liwat. Sunod sa kay Kabangkalan City Mayor Benji Miranda, may gin-evacuate man sa Barangay Binikwil kag pagbaha sa Barangay 1 sa Hilamunan, bahin na sang Daan Banwa, Talubangi kag Barangay 6. Sunod kay Plotenia, naka-heightened alert ang PDRRMC. Sunod sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, tubtubwas ginapaabot ang pagbubo sang ulan. Naka-preposition naman ang tanan. Ang forecast sa pag-asa until tomorrow, Thursday, no. Muna naman ang emphasis ang NDRIMC nato, no. Mag-intensify sang information dissemination para kabalo ang kadamhan sa pumuluyo nato. Sa number 3, may siyam na tanan ka mga balay ang insulod sang balas kag bato sa banwa sang La Castellana. Sa kada pagbubus ng ulan sa Central Negros, nagaus-us man papanaog ang balas kag bato alin sa bulkan Kanlaon pakadto sa mga waterways pati na sa Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Sunod sa PAO sang banwa nga si Remuel Laho, kahapon may report na nga siyam ka mga balay nga nasulod sang bato kag balas. Napuno na ang creek sa nagmalangalahar, pati na balas kag bato. Sa resolution niya gipagwa sa Protected Area Management Board o kung PAMB sa March 5 sining tuig, nakasaad nga pwede ma-clear ang waterways bilang preparasyon sa La Nina o kung maulanon nga panahon. Ugaling, hindi lang pwede madala pagwa sa protected areas ang makuha sa waterways. Pwede man ini magamit sa lokal nga panguluan kag barangay, pero sunod sa kay lahos ang kahapon gid lamang may instruction na naman sa ila ang Park Operations Superintendent nga si Forester Philip Lechoncito nga hindi anay pagdanugon ang mga nagasupon sa waterways nga yara sa sulod sa Mount Canlaon Natural Park o kung MKNP kag hulaton ng approval gikan mismo sa DNR Secretary. Sunod kay Laho, panawagan nila mas maayo kung makita mismo sang mga opisyal sang DNR ang sitwasyon sa mga sapa nga puno na sang balas kag bato. Samtang kadugayan abi kuno kag samtang nagabunok man ang ulan, nagakabutang sa mas delikado nga sitwasyon ang mga pumuluyo bangod ang tubig nagaawas na sa sapa kag ang mga balas kag bato ang nagasulod man sa mga pamalay. Sa number 2, isa ka contractor sa Negros Oriental ang gintiro kainasang aga. Gintiro ang 58 anyos nga engineer nga isa ka contractor sa National Highway sang sitio Umanod, Barangay San Francisco sa banwa sang Santa Catalina sa Negros Oriental. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga gikan sa Barangay Manulangon ang biktima nga ginkilala kay Engineer Angelito Mendoza upod ang isa ka persona agud magpangapi. Nagasakay ang biktima sa iyang Honda ADV nga motorsiklo kag nagdrive padulong sa sitio Umanod agud kun tani nga magbisita sa iyang quarry site. Apang sang iya ini o kunyara siya sa National Highway sa sitio Umanod, siya ang gintiro sa makatatlo ka beses sa likod sang riding in tandem. Bangod sini,
natumba kag nadanlog sa piyak nga dalan ang biktima kag ang iya nga motorsiklo. Ang gunman ang nagasakay sa itom nga Honda XRM nga motorsiklo. Gisiling ni Police Staff Sergeant Eldridge Carl Maghanoy nga investigador sa kaso, yara sa estable na nga kondisyon ang biktima nga ginrefer sa isa ka ospital sa Dumaguete City. Away sa duta sa quarry site sang biktima ang isa sa mga posible motibo sa insidente suno sa PNP. Duha ka mga sospek lakip na ang gunman ang ginalantaw nga responsable sa krimen. Sila nagapabilin pa nga unidentified kung wala pa makilalaan. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang caliber 45 pistol. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginkaka sa pwesto ng manager sa Bacolod City Water District ang wala na ginpasulod sa opisina sa Basiwa. Suno sa iya, wala niya gina-deserve nga makakas sa iya nga pwesto matapos ang ginubra para sa Basiwa. Yaring report ni Barbara Mijares. Ginsugdan ni Mona Dia Hardin ang iyang press conference sa pag-present sa iyang mga accomplishment bilang General Manager sa Bacolod City Water District. Iya ginsiling nga working manager siya, gani nakibot siya sa natabo nga pagkakasaiya pagi sa board resolution nga ginpasar sang Biyernes bangod sang loss of confidence. Hindi niya deserve ang ginhimo sa iya. After all I have done for Basiwa, I do not deserve. So, I am open for questions. So what will you do next, ma'am, after hindi ka nakasagot sa... I will have to go sa legal. You will file a case. Whatever it would be, I acknowledge that the GM position is at the pleasure of the board. Wala ko din gusto. Kung ipahalin mo ko sa insakto nga pamahagi, mahalin mo. Martes nag-report sa Basiwa si Hardin pero siya ang ginbalabaga na sang guard nga magsulod base sa instruction ni Acting General Manager Michael Suliva. Tigayon siya nakasugilanon kay Suliva nga nagpaathag nga nagasunod man lamang siya sang instruction. Suno kay Hardin, kinahanglan niya gihapon nga magtrabaho gani padayon siya nga mag-report sa talatapan. Apesar sini, iya na nga ipatuhoy sa legal ang mangin masunod niya nga tikang. I intend to go there every day because I still have to work. Because I am still telling myself, I am still the GM. And even in my letter, I am telling them, I will not vacate my position. Isa sa mga ginsite nga rason sang board sa pagkakas kay Hardin, amo nga wala nakatigayon impose sa nagakaigo nga sanction si Hardin sa mga deficiencies sang prime water, bagay nga iya ginhimutig. Una, suno sa iya obligasyon sang board ang mag-impose ang sanction bilang policy making body. Pero bisan pa, siya ang nakapatigayon sini. I have a recommendation to the board for the following violations of prime water. And the board penalized prime water isa. Kabalo ko, may interview din sa inyo. Nag-interview. Nag-forfeit kita 2.6 million from prime water. Nagapanindugan si Hardin nga illegal ang resolution sa board kag null and void kag wala sang basehan morally man o kon base sa layi. Nahangpa niya nga nagaserbe sa pleasure sang board ang isa ka manager pero nagakaigo lamang nga may pagpangusisa nga patigayunon kag sundon ang due process. Barbara Mijares, Digicast Negros. Kag sa good vibes, masobra sa 1,000 na kigbahin sa fun run para sa mga na-rescue nga mga idok ag mga kurik. Isa na diri sa ila, sa TikTok, ang isa ka idok nga igo sang Indian target sa Banwa sa Murcia kag na-rescue. Yaring report. My runners, fur parents, kag doggies ay nagtipon-tipon sang Sunday para sa pinakaunang athlete run, protection run. Ini para sa isa ka goal, nga matagaan pa sa second chances ang mga rescues. May 1 kilometer nga paw run kaupod ang fur babies.
Isa sa mga nagpasakop amo si TikTok kag ang Back Project PH nga volunteer nga si Nana nga nagupod sa iya. Si TikTok amo ang aspin nga na-rescue sa Banwa sa Murcia sang bulan sang Pebrero matapos kagin Indian target. Matapos mag-ayo rin sa iya inagyan, ini na siya karon. Pa-fun walk na. Mga 1,000 tanan ang nagpasakop sa event kagin pangunahan sang Atheron kag Back Project PH. Tuyo sini nga i-promote ang responsible pet ownership. Please do not forget to choose Back Project. And kinahanglan ko sa wala inyong mabulit. Kaya sustaining a shelter is not easy for us. But with your support and your kindness and generosity, anything is possible for the voiceless animals. So we are here to step up for them. Then we are really getting the voice for this voiceless animal. Thank you so much. Magluwas sa pole run, may 10-kilometer challenge man. Gani dako ang pagpasalamat sa organizers sa tanan nga nagpakita sang ilang nga suporta. Para sa Back Project PH, ang istorya ni TikTok magaserbi nga inspirasyon nga ang second chances ang worth fighting for. Congratulations sa mga talang nga nagpasakop. Sana all ginatagaan sang second chance. Shout out anay sa aton live viewers sa buong hapon, si Erwin Natura may gabi Digicast Negros watching from Pontevedra, Banga, Tamaho, Barangay San Juan. Si Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon Digicast Negros NIR kag sa Ruming. Si Rumel Mahilom Galyo maulanon nga hapon sa Ruming kag Digicast Negros. Si Maria Fe Panaga Baredo maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon sa Ruming. Shout out gali sa mga taga Purok Garganera, Barangay Tadlong, Sagay City, mayong hapon gid sa inyong nga tanan. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Payao. Si JQ Lapore, good afternoon Sir Idol Ruming watching from New Zealand. Damian ko tan-aw basta ikaw nga report. Pa-shout out kay Nanay Leia kag RM Lapore sa Barangay Batu, Sagay City, halong kamutanan dira. Salamat. Si Salvador Espanyol, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon sa Ruming. Si RH Tata, good afternoon NIR. Kag, amoy tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.